Pagkaligad sang pila ka adlaw, nagbalik si Jesus sa Capernaum. Naglapnag ang balita nga ara siya sa iya ginaistaran. Gani madamo nga mga tao ang nagtilipon didto hasta nga napuno ang balay. Kag bisan pa sa may puwertahan, nagaginutok sila. Ginwali ni Jesus sa ila ang pulong sang Dios. Karon may mga nag-abot nga paralitiko nga ginatuwangan sang 4 ka tawo. Pero tungod nga nagaginutok ang mga tao, hindi sila makapalapit kay Jesus. Gani ginguhaban nila ang atop sa ibabaw sang ginatindugan ni Jesus. Pagkatapos gintunton nila ang paralitiko nga nagahigda sa iya hiligdaan. Pagkakita ni Jesus nga may pagtuo sila sa iya, nagsiling siya sa paralitiko, "Anak, ginpatawad na ang imong mga sala."